The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Sunod ng 5-time champions nga Brazil sa round of 16 sa FIFA World Cup 2026. Matapos ginakahingagaw sang goal batok sa Japan sa stoppage time sa round of 32. Una nga naka-goal para sa underdogs si Kaishu Asano sa ika-29 pa lamang nga minutos ang match-up. Sa second half pa nakabalos ang Brazil pagi kay Casimiro sa ika-56 nga minuto. Halos ginapananaw ng extra time bangod sa 1-1 nga score sang duwa ka team sa apang sa ika-6 nga minutos ang stoppage time. Naka-score liwat ang Brazil pagi kay Gabriel Martinelli matapos ginabaton siya ang bola sa tubang mismo sang goal. Ginpanigan ang hampang sang duwa ka team sa Energy Stadium sa Houston, Texas. Umpisa launa kag nagtakop las 3 kay nasang kagahon Philippine time. Sunod nga tubangon sang Brazil ang Ivory Coast sa kanang Norway sa New York para sa spot sa quarterfinals. Samtang eliminated naman ang Japanese team sa tournament. Matandaan nga sa unang knockout match kahapon sa dunga sang Canada kag South Africa, nagkasulod man ang Canadians sa round of 16 pagi sa goal sa 90+2 sa stoppage time. Sa iban pang balita sa hinampang ongoing subong ang match-up sa dunga naman sang Germany kag sang Paraguay. Nang ilahampang yara sa Boston Stadium sa Foxborough. Ang score 1-1 ara subong sa ika-94 nga minuto. Ang hampang sa dunga sa liwat sang Germany kag sang Paraguay. At yan ang FIFA World Cup 2026 updates. Tumutok lamang sa Bombo Radio Philippines, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!